sa news center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga nagapanguna naton ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, lineman na kuryente patay. 72 anyos nga lalaki nasapuan patay sa kampo sang Tubo. Sa balita nasyonal, mga nagkalamatay sa COVID-19 naglambot na sa 378. Reproduction numbers ang COVID-19 sa NCR nagsaka. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, December 27, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Babangon tayo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Yes, maayong aga mga ka-aksyon. Karon nga adlaw Lunes, Disyembre 27. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy! Kag sa atin yung mga ka-aksyon yung nagapamati via Facebook Live kag YouTube. Happy Monday morning! Happy Monday! Kag 5 days to go na lang until New Year. Yes, Lapit na lang. 2022 na naman, Action 22. Boy. Excited ka na sa 2022? Of course, Action Yes, Boy. Kaya because, another year na naman, Action Another Boy. year. Kag pag-start sa year, of course, the birthday mo da. Yun eh. Yes. Countdown na na. Yak, sapat na itong birthday. Kalai. Start sa year, yeah, birth. Tatlo tagali di sa Bacolod. Sa Bacolod. Tatlo Sa tagali Bacolod, sa lagi dyan. Action Radio gali ang December. January, Sino no? pa yung isa? Si Nixon. Hindi tapos birthday si sini nga Nixon. December. Sino pa ganing may isa pa kay January mo si Ninyo? I'm not sure. Okay. Hindi lang ko sure. Basta Kapag kabalo ko do kita na di doon January eh. Hindi kami nag-intra ko nung intra ko dara ko sa January man. Nari di siya. Sige. Basta may January kita nga Be, search na be. Kaya Uy, sang- search gidya. Sa una ba do kita lang nga duwa ang January? Oo, subong may nagaruguruwa na gali. May ara nga isa nga nagkonkon sa lakat wala do nag-amag bla. January 10, may ara kita daw I think. Meron, May January mauna sa imo 10. birthday. Wala. March si action ninyo, March 16 na siya. Basta may somebody nga may ara nga January 10. Sige, ang balanta lang na sa Balanta na siya sa atong pag-post. bulletin, no? Pag-post sa bulletin na muna na siya, no? Sa aton dira nga mga Facebook followers, good morning sa inyo. Salot ko na Action Doors, ha? Sige, go. Sa aton balang operation tulong para sa aton mga kauturan sa Southern Negros, teka ba naman kamong isa sa importante dito nga kinanglanon tubig mo. So kuan kami sa inyo, pangabay kami sa inyo, kung may ara kamo dira bala mga empty containers, no? Mga empty containers, mga 4, 6, 10 liters na bala, 4, 5, 6, 10 liters. Pwede nyo ma-donate dire sa aton ang empty. Kami na bahala sang refill. Kami na bahala magsulod, ha? Yes. So kung may ara ka mo dira, tipon-tipunan nyo bilyog be kag i-donate nyo di be. Kay dalon ta to, tudlan ta tubig, dalon ta to sa Southern Negros. Sa December 29 na ta malakat eh. So dapat karon ara na or buwas the latest ara na, no? Yes. Okay, sige, standby na sa aton nga mga balita lokal. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, lasay stress sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang isa ka lineman sang Negros Oriental Electric Cooperative o Noreco 2 sa siyudad sang Tanay sa probinsya sang Negros Oriental.
Sa report sa kapulisan, ang napatay gikilala kay Ronald Gallarde kag trimmer sang Noreco. Dugang pa si Gallarde kag makopdanan sini ang nagatrabaho sa piyak nga adlaw sang Paskwa para makaayo kag mabalik ng kuryente sa lugar matapos naglaslas ang Bagyo Udet. Sang gulpi lamang na kuryente ini sang live wire si Gallarde samtang nagatap sang service drop wire. Ginabulong sa karon sa Bago City Hospital ang 58 anyos nga amay matapos naigo sang bala. Nagligad ni gabi sa Hacienda Zaragoza, Barangay Don Jorge, Baraneta, syudad sang Bago. Ang biktima ginkilala kay Freddy Catanyag. Sudo kay Police Lieutenant Colonel Joe Malong, plano kuntani ni Catanyag nga paandaron sa ang generator set nga napahamtang sa gwa sang ilabalay sang gulpi na lamang naigo ini sang wala maibaluan nga presang armas lutang. Gilayon nga gindala si Catanyag sa ospital matapos nakaangkol sang pilas sa nababaw nga bakin sang iya nga dughan. Nagapadayon pa investigasyon sang kapulisan sa posible suspect nga nagpalupok sang iya armas. Nasapo naman ang isa ka bangkay sang 72 anyos nga lalaki sa kampo sang Tubo sa may barangay Quintin Remo sa banwa sang Moises Padilla. Ang bangkay ng kilala kay Jose Edlan Jr. Sa pagpangusisa ni Police Major Randy Babor, si Edlan ang nakita malapit sa kilid sang katubuhan nga ginabulubanta mga 300 metros ang kalayoon gikan sa ila puloy-an. Duang pa ni Babor, ang biktima nagamayara ini sang Alzheimer disease kag una gin-report nga nadula sa tong Disyembre 18 kag wala na nakapauli pa sa ilas nga balay. Ginpahayag man ni Babor nga plano sang pamilya nga hatagan sang formal nga lubong ang namatay nga himata. Patay naman ang isa ka manguma matapos ginlabo kahapon sang adlaw o kung nagligad niya Paskwa sa Zone 11, Barangay Bakuyangan, Banwa sang Hinubaan. Ang biktima ang ginkilala kay Christopher Bell, 39 anyos, nagapuyo sa mga lugar. Sa siya kapag pangusisa ni Police Major Clifford Batadhay, ginasulong sa suspect nga si Joey Boy Lademora. Ang biktima kagula sa anong rason, ginlabo si Bell sa iya liog gamit ang binangon nga nagresulta sa iya kamatayon. Ang suspect ang nakapalagyo matapos sa insidente, samtang ginausisa pa sa kapulisan ang rason sa pagpatay. Sa katapusan nga bayan sa aton balita lokal, ginasaulog kahapon nga adlaw sa makatapos ang Communist Party of the Philippines ang ila ika-153 o kung ika-53 nga anibersaryo. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Ka Juanito Magbanwa, spokesperson sa Apolinario Gatmaitan Command, NPA, 5 ka mga larangan guerrilla unit sa Isla Sang Negros, ang dungan nga nagsaulog sang sining nga kaywatan. Doon pa ni Ka Juanito, pahayag diri ang katalagan sa ila partido, ngalin sa gamay padto sa 5,000 nga mga miyembro nga nag-umpisa sa tong 1968, nga nagpadayon tubtob sa karon. Ginadumduman sa ilas ni hanay, ang malapad nga masa kapin pa mga mamunggon kag manguma, ilabi na ang matuod nga mga hangaway nga nagadepensa batok sa mga manugpigos nga nagaharing sahi. Sentro man sa ilakiwatan ang mga pagpagigaway kontra sa terorismong estado, pagpakikita sa determinasyon nga pagig-away sa mga makasilig nga pagpamatay kag lapnagon nga paglapas ang tawhanon nga kinamatarong nga mismo ang CPP-NPA target nga wasakon sang US Duterte nga rehimen. Mga nagkalamatay bangod sa COVID-19 naglambot na sa 378. Samtang reproduction numbers ng COVID-19 sa NCR nagtaas. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1.
Kag sa aton mga kaaksyon yung nagapangita sang habon nga epektibo garantisado kag wala sang preserbatibo magamit na sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Kaya man, ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, mga kaaksyon, original nga habon, yung may mangosteen. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usas sing gadgets kaangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa Okay, good morning na dira sa kay Martin Aliling, kay Milili Oligo. Mayang aga, nagpadala di gapon si imo si Milili manok. Sa Bisaya. apon tanan. Bisaya nga manok. Gani man. Thank you so much kay Sir Milili Oligo. Siya ginpadala di nga chicken sa aton. Chicken Live. gidya. Manok sa aton, the Action Boy. Bugi gidya. Kag may dalaga ling kapayas kag malunggay. Bot silingon pang tinola Pang gidya. tinola gid. Oo. Thank you so much. Giling ko gapon, abi ko anay manok nga pula. Oh, gali kay. Puti gali siya. Wali, puti siya ya. So manok nga puti. Manok nga puti, no? Salamat gid no, Migo Milili. Thank you so much. Di karon Ano to karon kay Jo Marie? Kabalo na to si Jo Marie? Or ba si surprise pa lang siya? I-surprise ko sa karon. Lain kung wala siya to Gamit? wala siya nakabakal ingredients bala nga how. I-text sa karon. Joms, Kasi may manok tade with the kapayas and balunggay. Feeling ko pa kadto na di siya. Wala ko bi. Okay Wala ka. ko load pang call sa iya. Abi tawag gid siya be. Karon ang dugay-dugay aga matamyaw patagani kay Ana Sinoro. Good morning si mo. Sige, Ana Sinoro.
Miss Jinky de Alagdon, good morning man. Oy, si Miss Jinky nag-send man sa nga iya nga donation para sa aton nga mga dito bala sa Southern Negros. Amo man si Ma'am Vanessa Mayo, thank you gid sa inyo. Thank you so sa much. inyong kaalwan, no? Kagay Yes. Miss Yvonne Bueser. Gani, good morning nanday sa Germany kay Miss Yvonne. Good morning nanday kay Miss Yvonne sa Germany. Oo. Keep safe lang dira, ano? Stay safe. Kay Beboy Villasor, ginatamyaw man ni Miss Jinky, si Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo. Sa kay Noel Amar, Lily King, Raymar Suato Imperial, Alma Oligon, kay Sirela Samar Aguilion. Merry Christmas kuno. Nag-send man sa 200 stars. Thank you, Gid. Wow, No? salamat Miss Jinky. Kag kay Dennis Richard Tibor Roma, Masitofa Go. Sa kay Lester Ray Benitez, nag-send man sa 800 stars. Wow. Sabi, Thank you, good Nakaistorya sir. kami nagligad pag kapit ko to bla sa kay Ayes bla sa iya nga ginapadulong diri bla para man sa Southern Negros, no? Salamat gid sa inyo Lester kag Ayes. Thank you very much, no? Kay Dennis Richard Timoroma, ano ni si Dennis good morning sa imo Dennis. Si Lulit Dialagdon kag Joe Dialagdon, good morning dira. Si Kirina, musta ka na Kirina? Villaflor kag sa pamilya Apil kag Refuela dira sa Don Salvador Benedicto, ano? Merry Christmas kuno sa inyo tanan. Athia Kim Iriman, good morning dira sa imo. Aga pagabugtaw si Atia, no? Gani, consistent gid si Atia. Gani. Maverick Anthony Diaz sa Patria Village, good morning. Sa kay Jenny Solgon. Oy, advance Happy New Year man sa imo, Jen. Yes, Dira Miss sa Jean, Beb's good Mango Stand. morning. Makapit ko da sa mag-New Year kay dito Mapuli ta ka New Year sa- sa Mamayalan City, Philippines. Dito ka man New Year. Yes, upod ka? Dali lang kay may New Year, makaming amon mo. New Year makakalaw sa. Abi ko wala ka celebrate New Year. May harap man kami ang amon nga New Year. Sige Okay Kalaw, ayaw naman sinig ko sa balay nga nang si Dorel kapahagad naman New Year. May New Year nito anay. Oy, fiesta plus mo sa Karabalan. Gani man. Galing wala Way man to si Jean? Gani, wala to si Nine. Nini. So wala sang Although tiyato man to sila ni kuan mo sila ni Di tita galing mo. correction boy do wala gid Oo. na subong, wala gid move subong kay wala to gyapon kuryente guro. Correct. Epektuhan sa bagyo ti kabudlay wala magiyo kung wala kuryente. Sige lang Daso na. Daso naman ako mag-okay na gid ang sitwasyon na makaon ka na naliwat kanding kag baboy. Amo na nga ako. Pato. Kaldereta, ang pato pagid tanan Hindi ka lang yung makaon, kundi maputos yung pagid yan. maputos kapag hindi grabe wala pagikanda. Maputos. Franklin Tilohio, good morning man. Donna Navarte Macario, no? Good morning. Stay safe man dira. Philip Isulat sang Buen Retiro, Talisay. Sige, Action Doors, kumusta ka na? Okay lang. Okay lang. Good morning man kay Sir Awin Torres ang hinubaan. Do okay lang man sila yan, no? Okay lang sila. Ari pa si din Sir- ka pulis umagang. Philip Alonsagay kag si Ma'am Eleanor Fukuda. Good morning man. Amo man si Sir Edwin Pineda, Action Boy. Yes, good man. morning. Dira sa may New Jersey. Kag kay sino pa? Ihada mo Maria Tess Rivera Murayama. Yes, Good morning, yada. man. Bodong liga na kadto ko to sa ka dito. Ati, yun sagot yun naman tong akon nga doon nahuya na lang ko to magkadto. Ay, doon ya ka na Hindi lang. na Ito. bala yada magpagamo Oo. bala ko magkadto ko bala kay Kung hindi ka gid ka kay ihada ka gid ka do ka nang tawag sa namin do hindi ka gid bubugid wala mapunggan nga malibre siya. Tinuya makaman bilang malinoy. Discount na lang, na. discount lang. Pwede gid na Hindi yung na pag- discount. Okay. Okay na intindihan gid ni Maninoy, mas spokesperson. Suspirso. Intindihan na Maninoy mga negosyo na ya. Oo. Kung buot discount lang kay mohuya man tada karon din ako da magbalik karon kung kuan ko na muna, no? Mohuya na ko mo. Kaya Correct, basid na magsilindi mong balik Balik siya naman so kay libre din iya mama mo. Discount lang. No, mamam. Mama gid ya. Ruby Jane de la Paz, good morning man, no? Sa pamilya ni Michael kag Mimi de la Paz kag Six Angels kuno mayang aga. Sige. Standby na ako ni Yada Skaitlin, no? Yada. Paskuan ni Noy. Action Radio Philippine Standard Time.
Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay sa 21, detalye na sa aton mga balita national. Naglambot na sa 378 ang napatay bangod sa Bagyo Odette. Ini ang base man sa records ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa 378 nga napatay, 218 ang wala makilala, 92 dari mga lalaki kag 68 ang mga babae. Sunod sa NDRRMC, sa 324 nga gina-verify pa, 54 pa lang ang nakumpirmar. Gin-report man sang NDRRMC nga 742 ang nagkalapilasan, sa diin 73 dire ang kumpirmado na. Sa 60 naman nga missing, napulo pa lang ang kumpirmado. Ang Odette ang nag-apekto sa 3,953,880 ka individual sa Mimaropa, Regions 5, 6, 7, 8, 9, Region 10, 11, 12, Caraga, kag BARMM. Ginmandoan ni Presidente Rodrigo Duterte ang militar kag pulis nga gamiton ang tanan nga government assets sa gudisuporta sa recovery kag rehabilitation efforts sa mga lugar nga gid-igo sang Bagyo Odette. Gintugyan naman ni Duterte sa Philippine Coast Guard kag Philippine Navy ang pag-deliver sang relief assistance. Madumduman nagpromesa si Duterte nga magtipon sang 10 bilyones pesos para sa rehabilitation kag recovery efforts. Samtang ang National Housing Authority ang maghahatag sang 10 milyones pesos nga aid sa tagsa ka mga probinsya nga nabiktima sang bagyo. Nagpadala ang gobyerno sang pungsod sang Taiwan sang ayuda sa mga lugar nga apektado sang Bagyo Odette. Duha naman ka shipment sang relief goods nga nagabalor sang 2.5 milyones pesos ang nag-abot sa probinsya sa Cebu nga ginsakay sa C-130. Sunod sa Taipei Economic and Cultural Office, matapos may baluan ang sitwasyon sa mga lugar nga apektado sang bagyo,
Gilayon nga nagpatigan sang humanitarian operations ang pungsod Taiwan. Inina ang ikaduha nga tiyon nga nagpadala ang pungsod Taiwan sang bulig sa Visayas, Mindanao kag Palawan. Sang nagligan nga Disyembre 23, ang gobyerno sang Taiwan kay iban pang foundations ay nagdonar sa kapin 29.70 milyones pesos nga relief fund sa Pilipinas. Nagapanawagan ng mga residente sa probinsya sang Bohol sang generator sets bangod nga wala sa gihapon sang supply sang kuryente sa mga probinsya. Suno kay Armed Forces of the Philippines Visayas Command Colonel Jerry Besana, bisan niya amat-amat na nga nagabalik sa normal sitwasyon sa Bohol, wala sa gihapon sang kuryente sa probinsya bangod nga na-isolate ini sa mga power supply sa Luzon kag Mindanao grid. Suno pa kay Besana, magapakigsapol ang AFP sa iban pang ahensya sang gobyerno, agud talakayon ang tika nga himuon para mabalik ang supply sang kuryente sa lugar. Ginpahayag naman sa National Grid Corporation of the Philippines sa NGCP nga 183 ka mga electric post ang kaglima ka mga transmission line sa Bohol ang naguba. Nagtaas naman ang reproduction numbers ang COVID-19 sa National Capital Region antes pa ang Paskwa. Suno ini sa Octa Research. Pahayag ni Guido David nga miyembro man sa Octa Research Group sang Disyembre 22 nagsaka sa 0.70 ang reproduction rate sa NCR halin sa 0.42 sa Disyembre 15. Patag naman ni David sa naligan nga tuig sa amuman nga mga inadlaw, nagtaas ang reproduction rate sa COVID-19 bangod nga holiday. Duha man ni David, mahimo man magsaka ang kaso sa COVID-19 sa una nga semana sang bulan sang Enero tuig 2022. Ginpahayag ni National Task Force Against COVID-19 Medical Advisor Dr. Ted Herbosa nga nagbakal ang Pilipinas ang mas madamo nga bakuna nga gin-develop sa Western countries kag hindi China-made nga bakuna para sa vaccination program sa gobyerno. Suno kay Herbosa, hindi matuod nga damo nga Sinovac vaccine ang ginbakal sa Pilipinas bangod mas madamo ang ginbakal nga Moderna kag AstraZeneca. Dugang pa 40 milyones ka doses ang ginbakal nga Pfizer, 20 milyones ka doses ang Moderna kag 17 milyones ka doses naman ang AstraZeneca. Sa National COVID-19 Vaccination Dashboard tubtob Disyembre 25, 47 milyones ka mga Pinoy ang fully vaccinated na kontra COVID-19, samtang 1.36 milyones ang nakabato na sang booster shots. Good morning lang dira kay Rob Malan, kag kay Angie Ramos, may agaman sa imo. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning. Patricia Jimenez, anong apelido? Kaya kakauto, di bisa ako, no? Patricia Jimenez del Castillo, no? Sa kay Aida Alunan, kag kay Homa Lumena, good morning man sa imo. Kag James Prengrases, Lito Dayap, sakay sige, Angie, kinagakuha na din sa ako, nagkakadula na din sa ako, no? Sakay Rico Ligaspi, Juanico. Juanico, ho. Sakay Ihada ko, Caitlin, na nga rin, kasi nga, gaman ng bugtaw si Ihada, oh. Ngayon ni Paskwa. Good morning, Caitlin. Nga ngayon ni Paskwa, Aksyon Doors. Ate ba siguro? Ngayon ni Paskwa ko, lingko ang Paskwa sa lang Ihada sa Disyembre 25. 26 is nag-text mo, nag-message. Hindi na pwede, hindi na bali. Hindi na, pag December 26, Ihada na ang Paskwa sa Maninoy. Nga sino nagamba, Maninoy, lingko si Presidente Duterte. Kaya, makwan ka da, masupak ka da. So, Ihada, paabuton ko lang ha. Salamat. Correct. Inyong inapatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,